Maayo nga tinutuyo sa kapulisan ang pagbulig sa komunidad kontra sa ligal nga bulaton. Huwag sa payan sa mayong performance may mga isyu nga dapat sabton ng kapulisan. Pagi sa sining programa sa Aksyon Radio, gindisenyo ang Police Files. Programa sa kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental sa anuman nga isyu kag performance. Police Files. Bawat yantag sa Domingo, dili lamang sa Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang inyo, Anchorman. Mayong hapon Bacolod, may hapon Negros Occidental of course ang ato sini makakaksyon tag palamati sa tabok sa kadukatan, ang isla sa Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, sa Clan Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa kuto manabutan sa tusay broadcast liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Police Files diri sa Action Radio Bacolod. Mabatian tag sa Domingo alas 3 tubtob alas 3 imidya. 30 minutos nga programa sa atong kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental. Updan kita sa atong nga technical partner sa Studio A, Master Controls Technical Side, si Broadcast Engineer Oliver Pason, kag Broadcast Engineer Henry Spolgar, ang inyo alagad anchorman sa Action Police Files every Sunday, Action Eric Magbanwa. Kamusta ang ato matag panamati kabay pa nga ara kamo sa mga pagkahimtang sa gihapon hindi naton pagkaripatan. Ari na kita sa alert level 1, i-sustain ta lang ang mga health protocol, ang pagsoksok sang face mask, ang social distancing, kag importante magpapakuna gid sa wala pa ya nakapapakuna. Sa kompleto ang bakuna, mas maayo pa gid kung booster shots kita. Ang importante, sila sa atong sining local interagency task force on COVID-19, Vice Mayor Elcid Pamilyaram, hindi lang kita magkumpiyansa. Sundon ta lang ini, kay ginasigahom sa atong sining syudad, ako ma-maintain ta lang ini ang pagnubo sa mga cases ng COVID-19 sa Bacolod, may posibilidad nga magapadayon ini until the end of March 31. Amon importante kay nga itong sining alert level 1 ara lang sa 1 to 15 sa bulan sa Marso, and hopefully by 16 up to the end of March kung ipahanugot sang National Interagency Task Force, hopefully magasigi-sigi ang aton alert level 1. Ang probinsya sang Negros Occidental ginakalipay man naton nga kadako gid sang improvement sa ila sining pagpatigayon sang pagbabakuna sa mga utod naton kag nagagamay man ang cases sang COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Amo nang aton dapat gid pasalamatan no sa aton nga mga pumuluyo nga siguro sa kadugayon na edukar man sila ang medyo nagaduwa-duha pa kag may kahadlok sa pagpabakuna risgo nga magpabakuna na lang because amo ini ang pinakaimportante nga depensa naton sa virus nga COVID-19. So hopefully magatuloy-tuloy ang aton nga alert level 1 diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang parte naman niya sa gira sa tunga sang Russia kag Ukraine nagapadayon. Ang aton lamang hingyo sa aton matag palamati sa tagsa naton sini nga pagpangamuyo, iupod ta sa aton nga pagpangamuyo nga kabay pa nga bagauntat na ang ining gira sa tunga sang Russia kag Ukraine. Remember, ining duha ka mga pungsod ang mga naga-istadra lunsay mga Roso. Para sa aton sa Pilipinas, kita diri lunsay mga Pilipino. Kung ang mga gira sadto sang World War II, puwerti ang efekto mo mani ang ginakadlukan sa tanan. Ang gera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ang makaluluoy diri, amo ang aton nga mga sibilyan, ang aton nga mga kababaihan, ang aton kabataan nga magagmay, ang aton nga mga senior citizens, makita nyo sa mga footages, sa mga coverage sang international TV, makita naton kung ano ang halit sang Russia sa pagbomba nila sa Ukraine, mga kauturan naton, no? Damo na ang mga nagkalamatay, damo na ang mga nagkalapilasan, kag ginatos kalibo ang nag-evacuate pagwa sa pungsod sang Ukraine tungod sining tensyon padayon nga inaway sa tunga sa pungsod sang Russia kag sang Ukraine.
Ang aton opdan nga pagpangamuyo nga hindi na kabay pa maglawig ang ini nga gumuntang, no? Kabay pa nga ang ginakadwakan naton sadto ini mga nuclear power plant ginabombahana amo ni ang kululbaan gisatanan ang epekto sa aton nga mga pumuluyo, no? May mga OFW kita nga inspired sining gira nagapabilin sa pungsod sang Ukraine, no? Mga OFW naton nga ara padira subong taga-anta sila sa importansya, iupod naman sila sa pagpangamuyo ang kabay pa makaluwa sila sining tensyon, sining gumuntang gera sa tunga sang Ukraine kag pungsod sang Russia. Let's go to work sa aton sining nga pagpangalagad karon nga adlaw. Ang aton nga topiko ining pagpatay, pagluthang sa bata sang anay broadcaster, isa ka ginakabig man gym instructor kag nangin miyembro anay sang Bacolod City Police Office. We are referring sa case ni Ryan Lumugdang. 41 anyos, may asawa, tumandok sang Silin Homes, Barangay Estefanía, pero ini siya ang temporaryo naga-star diri, nagarenta sa isang apartment sa Kukin, sakop sang Barangay 40. Ginluthang ini siya, nagligad nga adlaw, Miyerkules sang gabi sa tubangan dira sang UNOR sang riding in tandem. Gamit ang kalibre 45, base ini sa mga ebidensya nga na-recover sang police station number 6 nga nagresponder sa papanguna ni Police Major Leo Istopa. Ang pamangkot, ano bala ang madalom diri nga motibo sa pagpatay sa kay Ryan Lumugdang. May mga pasuni nga base kumiangot sa droga, but inatanan way tagi na confirm. Depende ina sa outcome sa aton sining investigasyon sa kapulisan. Because remember, ining si Ryan Lumugdang ang nagsulod sa serbisyo sa Philippine National Police nangin organic member sa Bacolod City Police Office sadtong 2010. Pag-abot sang 2017, 7 years niya nga pagpanglagad, gin kakasan ini sa Sanchapa. But silingon gin dismiss ini si patrolman Ryan Lumugdang matapos nga nagpositibo sa drug test, no? So initanan ginataod-taod sang aton nga kapulisan ni Major Istopa sa bulig sang iya nga mga investigador. Pangod nga ginatingwaan ginila nga masurbar ang ini nga sahi sang kaso. Hindi man gusto sang hepe sa station number 6, but the point is ginatingwaan gidya nila nga masurbar ang ini nga kaso. Of course, sa bulig sang pamilya ni Ryan Lumugdang nga biktima sa paglutang sa riding in tandem dira sa may Lizares Extension, Barangay 40, tubangan sang University of Negros Occidental, Recoletos, no? Igo yati ulo sa lawas siya, may mga igo sang luthang gamit ang kalibre 45. So padayon ang investigasyon sa atong sini kapulisan, padayon ang ila sini nga pagpaninguha, pagtipon sa ebidensya nga basi makalink sa identity sa tong duha ka mga riding in tandem ang nga nakabonet kag ma-establish ang matudtuo diri nga motibo sa sini nga insidente. Bawon this, yari ang palayag ni Police Major Leo Istopa, ang hepe sa station number 6 sa atong sini nga interview. So far na identify na naton ang victim sa shooting incident that inagintad sa may dalan sa Barangay 40, Bacolod City, naman si Ryan Lumugdang, isa ka former PNP member, kaga na-assignment sa Bacolod City Police. So far ang aton na alinimo sa mga tikang padayon ang aton nga investigasyon sa pagganap sa mga ebidensya naton, pagpakibol nga witness para ma-establish naton ang motibo sa insidente na aksyonery. May CCTV sa lugar, sir? Yes, may CCTV aksyonery. So far ang aton nga personnel nagpadulong naman sila ganit sa PDRMO para ma-retrieve ng CCTV
kami magaling na kuha nga ano na lang namon i-store na lang namon para sa amon na bullet sa reference namon kag may iban naman nga mga establishment ang ginagawaan sa aton nga mga personnel ano pa namon ni ipang collect kag i-check namon machinery para makita naton nga possible kinahagit isang CCTV ang insidente kag ang aton pagid nga paligban na mo ni ang motor riding suspect para maano naton ang possible identification nila. Anong motive nga nalantaw niyo diri, Major? So far, wala pa kita may na-establish na motive actionary. Kaya padayon, pagkakon ang investigation namon, possible ma-update kami with regards sa mga development ang natabo ng insidente. But so far, anong nalantaw niyo diri sa mga information nga nagasulod sa inyo, Major? Pwede natin man maangot sa previous niya nga obra sa police officer. Kaya may mga agin siya na may ginpang dako para na-friended man ng mga suspect. Pinalantaw nato na sinari kaya possible man sa mga personal na ito sinari. And may nakaproblema na siya sa una in terms sa drugs, no? Yes, nga rin nga sa yan sa nakuha sa admin na may dismissal siya sa in relation sa nagpakipin sa drug test sa kinari. So, hindi nyo kapag ma-establish kung bala may angot ni sa droga? So far, di pa naman may establish kay ang misis niya, naka-initial contact naman nag-interview nga ito ng store. Pag pamangkot naman kung may mga nakontra niya siya previously or sabihin na kay wala naman siya sa servisyo, according sa ato man ng investigation, instructor nito sa gym man generic. So magluwas nga instructor sa gym, wala naman sa ibang pagit nga daw trabaho according sa pamilya? Yes, generic. Amo nang nabalaan man sang asawa niya. So far, generic ma-update kami with regards sa mga development pagdating sa case generic. Anong Sa ika-career, pero nagbalik sa liwat kaya wala sila, tungod nga wala sila nagkita ay. After sila, nagtatay nga after tanya ko nila, nagbuwa naman sa liwat na may tuon siya, lampi sa may area sang ang according siya area sang police station 8 na mo nang yan na ambal siya nga misis. That time na nagbuwa siya, after niya na pabalik ng siya actionary, kamo na natabo, di kagabilitaan na lang sa iyang asawa. So kung ang tawon to sir, kadwa sa kabeses, magwa sa balaya sila agabi? Yes, actionary. There you have it, si Police Major Leo Estopang, Hepes, ang Station Number 6. So tagaan taligwa, tagaan tiyempo si Major Estopa nga makapangusisa dugang sa sininga kaso sa pagpatay kay Ryan Lumugdang. Hopefully, patagaan sa justisya ang kamatayon sang biktima kag ma-identify ato mga persona nga nagluthang sa kay Ryan Lumugdang. Nakuhaan taman actually reaction si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang ato sining Bacolod City Police Office Director, angon sa paglutang sa kay patrolman, anay patrolman Ryan Lumugdang. Yari siya sining reaction. Still under investigation at pagkabalo ko siguro to na-dismiss ni siya. If hindi lang ko magsala. But amo pa na napatutukan ta kung ano din behind scene, no? Ginapapan pa mga CCTV footages, mga kundiin siya ng haling gabi, kung ano ng mga acquaintances niya para mabacktrack ka kung mabalanda kung ano ng katapos. Anong specific instruction mo sa Chief of Police sa Station 6, Colonel? Yeah, so they are conducting thorough investigation on this. Si Major Leo Estopa, kagabi pa, so pinapalo-upan nila subong. Ang cellphone nato naman sa ila, pinapalo-up nila mga CCTV footage. And of course, nag-coordinate man sila sa asawa mismo sa biktima or under sa may mga acquaintances siya or mga previous siya kung ano yung mga background nila. So with this recent incident, Colonel, sa Bacolod, anong lantaw mo man may dapat kadlukan ng Bacolod? Sino mga insidente nga asad-asod nga shooting diri sa Bacolod, Colonel?
so far, hindi man lagi siguro sinirete ang sa station total ng ligad. I think ano to siya, ito ginasawa, ito live-in niya to ang asawa sa preso. Identified naman to for filing naman tong case niya. Okay. And subong ini, mo man yung subong do, pasi may mga kontra ni siya or what, may mga personal grudges or wala mo pa nang ginatanaw. Oh, and hopefully, Colonel, nga wala ini ginapabayaan sa aton nga mga happy ang mga insidente katulad si Colonel. Yes, so ginatinguan, dagin na ma-solve ang mga kaso tatanan nasyonal. So may dapat ka, may mensahe ka, Colonel, sa mga Bacolinos nga nagapamati subong sa aton? Yes, oo, no. Hindi lang ako magkakupmat sa mga amo na kay ini mga isolated cases, madam, natinguan dagit masolta ni siya, no? Backtrack ka na yung matanaw ta kung ano gid ning behind sa natako sini kay former police officer Lumugtang. Tinutunan na gid niya ma-solve ang case. Sa pamilya, isa ka pamati, anong imong assurance, sir? Yes, we assure the family, no, especially sa asawa, please cooperate man kung may nabalaan ka mo para ma-solve na niya matagantaw siya ang biktima. There you have it, si Police Colonel Tomas Joseph Martir, ang Bacolod City Police Office Director. Reaksyon niya sa paglutang kay Anay Patrolman Ryan Lumugdang. So si Colonel Martir, bisan paano ginatingwaan niya man ang iya sining pagka-City Director, pagi sa mando sang iya sining mga chief of police nga tagaan gid sang solusyon, tagaan gid sang hustisya ang kamatayon ni Patrolman Ryan Lumugdang, no, nga anay pulis sang Bacolod City Police Office. Kasi iban pag mga kaso nga nagakatabo diri sa Bacolod, mga pinatsanay sa matutuod lang biyan ka kontrol ni sa atong kapulisan. But siya daw kaklaro sang specific instruction ni Colonel Martir nga tingwaon sa aton nga mga hepe nga masulbar ang ila sini tagsa ka mga kaso nga nagakatabo sa tagsa sini ka mga area of responsibility. So siguro by next week or by Monday, basi may mga development na ini nga matag sa aton si Major Estupa asto sa daraga na sang ila sini nga investigasyon sa pagpatay kay Anay Patrolman Ryan Lumugdang. Now, kadto kita sa iba naton nga mga topiko. By the way, mayong hapon dira kay Bob Francia, ang aton amigo dira sa Barangay Villamonte. Kakaimigo ta nato Iscoltero dira sa may sumag, naga-obra dira sa may SSS Kabangkalan. No? Kag sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga texters, sa mga nagapamati diri sa aton, no, sa aton nga Facebook page nga nagalantaw, salamat gid sa inyo sila padayon nga suporta sa atong program. Kag padayon wala untat nga papamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Amo ni sila ang serbi naton inspirasyon sa tanan-tanan nga mga news and public affairs programs including drama sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang aton nga mga avid listener nga ang aton lang ayo ni sa ila i-sustain ang papamati, i-like kag i-share ang tanan nga mga news and public affairs program sa radyo. Kay bisan paano ang inyo nga mga pamilya dito sa abroad, ang aton nga mga OFW, bisan paano ma-update man sila sang mga nagkakatabo diri sa Bacolod, Negros Occidental, sa malamuta sa nga broadcast sa mga OFW naton nga mga kauturan dito sa mga nagkalain-lain nga mga pungsod sa bilog nga kalibutan. Now, ang ato masunod diri nga topiko, amo ini ang isabong, no? Ang online sabong bla. Damo na ni ang na-addict sa sining online sabong, no? Damo na ang mga nadaog, damo man ang mga nagkalapirdi, damo man ang nautangan, damo man ang nagkalaputo to the extent nga nagahimo sang krimen, no? Dumduman nyo tong Police Manila to bla nga na-addict sa isabong. Way na inugtaya, napuno naman garo sang kautangan, ay nang hold up tana ang ining pulis, gindakop sang iyaman mismo kabaro nga pulis, ti subong nga rakit-kit Rias sa silda. Ti amo ini ang rason ko nga nga doon nangin seryoso man ang aton sini nga PNP Chief, si Police General Jonardo Carlos, nga ipatuman kag nagmando gid sa iya sini nga mga regional director, sa iya nga mga provincial director, sa iya sini nga mga city directors, sa iya nga mga field commanders nga monitoron gid ang mga kapulisan nila. I-check from time to time ang ila sini nga mga gadget,
ang ila sini nga mga mobile phones kay base kon may na kwandira na install nga isabong application online, ha? Kag bisan ano pa klase panahor, ati amo ning dapat tutukan sang aton nga mga city director, regional director, provincial director nga i-monitor gid ang kapulisan kundi iluyag si Carlos nga atong natabo sa isa ka pulis nga naadik sa isabong na hold up, matabo man sa iba na nga kapulisan. Dapat dipinsahan ta ang aton nga trabaho, ang aton nga pamilya, kay dira nakasalalay, bread and butter ta ang aton nga pagkapulis. Doble ng sweldo ninyo. So why rason nga mag-intra pa kamo sa illegal nga buluaton because ara na nahatag na sa presidente ta ang gusto niya matabo nga dublihon ang sweldo sa atong sa kapulisan. But yet, may mga kapulisan kita gihapon nga inspire sining paandam sa atong sining nga presidente sang mga nag-alagi nga mga GPNP, no? May ara gihapon niya nga salawayon nga way takabalo, no? Kung ano gid ang behind nga inspired sa mga paandam pero gahimo gihapon sa illegal activities. So muna nga si Police General Junardo Carlos ang atong sining nga GPNP nagpapanaogid sang direktiba. Now, Bacolod City Police Office, ano natabo? Nagpatigayon sa isa ka spot inspection, surprise inspection sa mga PNCOs, sa headquarters, personnel, sa mga police station diri sa Bacolod. Kag we are happy to note pagi sa pag-inspeksyon ni Police Executive Master Sergeant Santiago Gaitan, ang atong sininga City Executive Senior Police Officer Consispo, nang indikatibo. But silingon, sa pag-check sa mga gadget, mobile phone sa ato kapulisan, wala sang may nadiskubrihan nga may na-install nga isabong application sa ila sininga mga cellphone. But, siya daw kaklaro ang hambal ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa aton nga mga kapulisan nga palihog lang, hindi na magpasaway, hindi na mag-intra sa mga illegal nga aktibidades, sa illegal gambling per se, kay magapangatubang kamuya sang kaso kriminal or worst, magapangatubang kamo sang kaso administratibo. Kung matakpan kamo nga nagalantaw kamo dira sa live streaming sang isabong, may mga naka-install dira nga isabong application sa cellphone nyo, madiskubrihan ina sa inyo nga hepe, patay kang bata ka. Base mo pa na ang halinan sa pagkakas sa inyo sa inyong serbisyo. So muna sa mga pulis naton nga naga-engage sa illegal gambling, again, huwag nagkulang si Colonel Martir sa pag-remind sa inyo kag amo na nga siling niya sa mga hepe niya diri from 1 to 10 nga station commander i-monitor gid ang mga personnel, no? Ari si Colonel Martir sa interview sa inyong alaga. Per memorandum sent to us by hired workers, no, nag-conduct immediately kami sang random inspection as regards to sa mga cellphones sa mga personnel namon, and bakit may ara na pala nga nagtulod man sa mga online sabong. So far wala man sa may Anong sanction, sir, kung matakpan sila, sir? yes, siguro there will be pre-charge investigation siguro will be conducted upon those who engage in online sabong, no? So depende na kung anong parusa na sa ila if found is evidence warrant. Kadamo na, no? So far kagabi na may mga info na kami kadamo na sang yung pang-filean kaso administrative niya nag-adegluros ng nag-dismiss yung nagaladakpan sa ibang mga parts ng country. So hopefully diri sa amon wala lang. So ano ang tikanta, sir, nga mapasiguro nga really wala sang pulis nga nag-engage sa amo nga illegal activities, Colonel? Yung direct target, not only headquarters but also mga station commander, sila mismo mag-inspect not only sa cellphones but sa mga computers or sa banda ng mga internet connections lalo sa office or sa DNP. There you have it, si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang ato siling PCPO City Director. So warning sa to kapulisan again, let me remind, kung tatanan ninyo ang illegal gambling, ang inyo illegal activities nga ginahimo para hindi maapektuhan ang inyo
serbisyo kag hindi maapektuhan ang inyo karir bilang isa ka miyembro sang Philippine National Police. Ang inyo palatuntunan, Action Police Files, bagat ako pinitiporaryo, balik ini next Sunday, same time, same station. O po diri sa atong mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, kag Broadcast Engineer Oliver Pason, ang inyo halagad, anchorman sa sininga palatuntunan, Action Police Files every Sunday, alas 3 to alas 3:30. Action Eric Magbano na kasaling. Salamat gid sa inyo pamamati. Happy weekend, mga kaaksyon. Sa di ka mga bahin sang Pinas, labuton ka sa mabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.